samtang ginapaabot na sang grupo ni Salanga ang pagdagsa sa mga pasahero nga mga pinauli sa Bacolod ilabi na mga gikan sa luwas bungod bulan sang Disyembre. Suno sa iya, ang mga OFW nga OWA member ang ginaswab pag-abot sa naiya. Ang OWA ang magabayad sini. I-quarantine sila samtang ginahulat ang resulta. Ang OWA man ang magabayad para diri pati ng ilang plane ticket para sa sweeper flight. Kung negative siya, schedule siya na sweeper flight. Pag-abot sa Bacolod, salo naman siya ni Bacolod LGU. Kita na ang masalo sila, ma-briefing sila, ma-check sila ang document kung negative gid sila within 72 hours. Dapat hindi maglapaw. Kailangan na siya ang storya kung magsubra pa da. Kung more than ka 72 hours ang swab mo, ang possibility is swab ko dili, di ba? Pagkaabot sa Bacolod, hindi na sila kinahanglan pa nga iswab liwat, basta ang ila swab test ginhimo sa sulod sang 72 oras. Ma-quarantine na lang sila sa sulod sang 14 dias humalin sa pag-abot nila sa airport sa Manila. Sa bahay naman sa mga ROF o kung mga nagabakasyon o kung nag-istar sa iban nga pungsod, kag hindi miyembro sang OWA nga nagapinauli sa Bacolod, amo man sa gihapon ang proseso. Ang kinalain lang kay sila ang personal nga magabayad para sa ilang swab test, quarantine, kag airplane ticket. Sa loons na ka-airport, i-swab sila, bayad sila, i-quarantine sila sa hotel, bayaran magyapon nila. Pag negative nila, amo na pag-book nila plane ticket back to Bacolod. And then sa loon na sila naton, upod sa mga LSI. Okay. Because si OFW may special flight or sweeper flight nga puro lang tanan OWA members or OFW. Si ROF naman niya, gaupod na siya sa LSI. Ang mga stranded naman sa Manila kag magapauli sa Bacolod amo ang gina-require nga magpa-swab test pag abot sa sila airport kay wala sila ginaswab paghalin sa Manila.